Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag karon sara naman kami mapatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Computerized nga IELTS exam sarang nakaron makuha sa probinsya. 21 anyos nga rider patay matapos malapakan sang truck. PHO nagapatuman sang monitoring sa mga water refilling station. PNP ginausisa kung ang bugaw agin pugutan sang ulo may kahilabtanan sa kamatayon sa commercial sex workers sa Bacolod. Kag sa good vibes, mga nagahimo sang mascara souvenir items masako na. Initanan sa Digicast Negros X. Sana sarang na karon makakuha sang computerized IELTS examination sa probinsya. Ini kasunod sang paglunsar sang CDIELTS ukon Computer Delivered International English Language Testing System Shared Laboratory dala sang partnership sang IDP kag sang NULITC. Ang IELTS exam isa sa mga requirements sa mga maga-migrate, maga-eskwela o kung maga-trabaho sa mga English-speaking countries. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang pinakauna nga shared lab sa Visayas nga nagatanyag sang CDIELTS exam. Sunod kay Cristina Orbesido, ang Vocational School Administrator sang NULITC sa CDIELTS exam sarang makuha ang test result sa 3 ka adlaw nga kun ipaangid sa IELTS exam on paper 2 ka semana kag makuha ang resulta. Sunod kay Orbesido, ini nga higayon ang bukas hindi lamang sa mga Negrense kundi pati man sa kaiping nga mga probinsya sa Western Visayas. Sunod kay Jose Miguel Habana, ang Country Director sang IDP, karon nga bukas ang borders nagbalik na ang demand angot sa mga luyag magwa sa pungsod. Ginapaabot ang 8 to 10% increase bahin diri. Ang IDP nagatanyag sang libre nga test preparation material kag bisan pa webinars para sa mga magakuha sang IELTS. Ang probinsya naman may free courses nga ginatanyag sa mga nagakinahanglan magkuha sang IELTS. Ang CDIELTS exam nagabili sang 12,000 pesos. Normally take the exams there's one hosting in Bacolod, once a year, and then Iloilo and Cebu and Manila. So these are the options, 4 areas. But now that we have this laboratory, residents from Iloilo, Rojas, from all the Region 6 can access our laboratory. No, but you said they have already Iloilo. Why would they come? They don't have CDIELTS, computerized IELTS. We're the only one with the computerized IELTS legally. Definitely post-pandemic, dumami na po yung there's a lot of those who are really pursuing their overseas aspirations with borders opening up. Obviously during COVID, a lot of countries' borders were not allowing people to come. So, and that's why we're really seeing a lot of demand. Lalo na dito sa area ninyo sa Visayas, there's really quite a lot of demand also. Sa number 9, masobra isa gatos ka mga katapo sa drug enforcement team sa mga police station sa probinsya, ginpaidalom sa drug test. Nagpaidalom sa mandatory drug test sa masobra isa kagatos ka mga pulis nga katapos ang nagkalain-lain ng mga station drug enforcement team sa probinsya. Ang mga ginpaidalom sa drug test ng mga pulis nga nagatutok sa mga illegal drug operation sa tagsa ka mga police station sa probinsya kag luyag ipasiguro sa Negros Occidental Police Provincial Office nga sila ang wala man nagagamit sang illegal nga droga. Target sang NOCPO nga mapaidalom sa drug test ang 307 tanan ka mga personnel sang drug enforcement team sang mga police station. Sa masunod nga semana, natala na mag-abot ang resulta sa mga pulis nga ginpaidalom sa drug test. Sa number 8, 21 anyos nga driver sa motorsiklo patay matapos malapakan sang truck.
Patayng 21 anyos nga si Andre Ditching matapos ini makabunggo kag malapakan sang truck kahapon sa highway sakop sa barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Sandig sa investigasyon sa Murcia PNP, nag-overtake ang motor ni Ditching sa ginasundan sini nga duha ka truck apang naalang-alang bangod sang nagapark nga salakyan sa kilid sang dalan. Nagbalik ini sa linya apang wala niya matalupangdan nga ginaguyod ang isa ka truck. Gani siya ang nabunggo sa tow bar kag natumba didto na lapakan sang ginaguyod nga truck si Ditching nga gintunaan sang iya nga pagkapatay. Detained man sa karon sa Murcia PNP ang duha ka driver sang truck. Sa number 7, pagtala na sang 80 milyones pesos nga pondo para sa Bacolod Comprehensive Health Program ang ginduso sa konseho. Suno kay Councilor Claudio Puentevella, may 80 million pesos nga pondo ang tuyo man ni Mayor Albi Benitez nga itala na para sa Bacolod Comprehensive Health Program sa 2023. Gani ginakalipay niya man nga suportado ini sang katapos ng konseho nga nag-approve sa iya ginduso nga resolution sa first reading. Ginkumpirmar man ni Puentevella nga may ikatatlo na nga ospital nga handa para magtukod sang Memorandum of Agreement upod sa syudad para sa backchip program. Samtang ginpahayag naman ni Abang Lingkod Party List Representative Steven Paduano nga sarang pamapunduhan sang dugang nga 15 million pesos ang backchip. Magluwas sa 8 million pesos nga pwede ma-download sang partido halin sa Department of Health Medical Assistance Program para mapunduhan ang backchip halin Oktubre tubtub Desyembre. Handa man si Malasakit Bayanihan Party List Representative Anthony Goles nga magdala na sang 2 million pesos nga pondo nga idugang sa backchip program. Actually, ang confirm is ikatatlo. No? Ang ikaapat is waiting na lang na makapungko kami kag makaset again sang final guidelines because kada hospital lain ang ilang mga policies. No? So, actually optimistic for the fourth also. But ang ikatatlo, excited naman si Mayor Albi, ready to sign na. No? In terms of memorandum of agreement between the city and the third private hospital. This is Congressman Terdy Marañon greeting the Digicast Negros a happy anniversary. Thank you so much for delivering accurate information and heartwarming features through your multi-platform news outlet. May you continue on giving reliable news to our fellow Negrenses, the stories of development that would inspire and encourage them to help their fellows towards nation building. I salute all reporters and those working behind cameras who are still delivering the much-needed stories despite the threat of pandemic and rampant online misinformation. Padayon Digicast Negros sa inyo pagtinad, paagi sa paghayag sang kamatuoran. Kasama ninyo ako sa kayuhan sa katawhan. Sa number 6, duha ka mga ward kag neonatal ICU sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang yara sa full capacity. Ginanunsyo sang tagdumalahan sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga wala na sang bakante nga hospital bed sa orthopedic ward kag pediatric ward. Yara naman sa full capacity ang neonatal intensive care unit sang ospital. Tungod sini limitahan sa Department of Orthopedics kag Department of Obstetrics and Gynecology ang admission sang pasyente magluwas lang sa extreme emergency cases. Istrikto man nga ipatuman sang ospital ang patient transfer coordination protocol. Sa number 5, mga migrant workers o konsakada halin sa probinsya sang Antique ang amat-amat na nga nag-abot sa probinsya. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, may 3,000 na ka mga migrant workers o mga sakada nga magatrabaho sa mga tubuhan karon nga nagsugod na ang harvest season nga ginapaabot.
Emplastado suno kay Diaz ang team sang Provincial Health Office sa pagpasiguro nga ang mga requirements angot sa ginapatuman nga protocol ang makomply. Lakip na diri ang vaccination card sa tagsa ka mga migrant workers nga magasulod sa Negros Occidental. Ginapasiguro man suno kay Diaz nga sila ang nakabaton sang booster shot. Silang ginasugat sang salakyan sing ilang nga mga employer sa puerto kag ginadala diretsyo sa ilang nga mga kwartel kundi sila ang magatinir sang pila ka adlaw kag kun wala man lang sang may ginabatsyag o kun nakitaan sang sintoma sarang nagilayon nga magtrabaho. Wala na sang RT-PCR o kun rapid antigen test nga ginapatuman. Kung may delay man suno kay Diaz, inibangod, ginapasiguro nga eksakto ang ilang nga mga dokumento. Make sure that nobody comes in na hindi pa na-booster. So, during the time that we were in Manila, there were even some concerns that there was a little bit of delay in the releasing of the arriving migrant workers because we had to double check all their documents. But we are on top of it, and our PHO are monitoring the arrivals at the docks, at the ports. Sa number 4, Provincial Health Office sa karon ang nagapatigan sa monitoring sa mga water refilling station sa pagpasiguro na safe kag potable ang tubig. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, labing ginatutukan ang mga local brands. Luyag sang probinsya nga mapatod nga safe ang water sources kasunod man sang cholera case sa Bacolod City. Wala man sang recorded cholera case sa Negros Occidental pero padayon ang panawagan sa probinsya sa pumuluyo nga magpatuman sang precautionary measures. Suno kay Lacson, mas maayo na lang nga mag-andam kag mabinantayon. Abiso niya mas maayo na lang gid nga mapabukalan ang tubig nga ginainom para makalikaw sa anuman nga waterborne disease. Yes, in fact, the PH is also on top of that. They are monitoring, especially refilling stations. No? We're particular about local brands. No? We really have to check on their water stations. Sa number 3, masobra sa 9 million pesos ang gross sales sang Arima Night sa ika-36 nga Negros Trade Fair. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga kuntani mangintayuyon ang maayo nga sales tubtob sa katapusan sang Negros Trade Fair sa Glorieta sa Makati City. Suno kay Saibal Nobleza, ang External Affairs Manager sang Association of Negros Producers, kuni paanggid sa 2019, 350% nga nagsaka ini. Ila ginalauman ang 10% increase pero dalasang pagdugok sang taho mahimo nga mas magasaka pa ini. Suno kay Lacson, mismo ang tagdumalahan sang Ayala ang nalipay sa resulta. Nagbuylog man sa Negros Trade Fair ang Negros Oriental suno kay Lacson. Nagalaw ang gobernador nga padayon nga magtibong ang local products nga mas ginapabaskog sa iya nga pagpagwa sang executive order nga nagaduso sang Buy Local, Go Local. Nagbalik ang Negros Trade Fair matapos ang duwaman katuig bangod sang pag-igo sang pandemic. With the help of media, no, keep promoting it, no, especially those on radio. Just keep on promoting it, no. Most of our products naman talaga in A&P or local, no. So and they're beautiful products, really. So we continue to help them by, well, hopefully the EO will help, and for the governor also to abide by his EO. Sa number 2, ₱5.35 million pesos nga financial assistance para sa mga barangay nga magapasakop sa Mascara Street Dance kag Arena Competition ang aprobado sang konseho.
Magabaton sang tig 200,000 pesos nga financial assistance ang 17 tanan ka mga barangay nga magapasakop sa Mascara Street Dance and Arena Competition. Sunod kay Mascara Festival Director Pinky Mirano Ocampo, 1 milyon ka pesos ang grand prize sa mapili nga kampyon sa kompetisyon. Kabahin sa mga barangay nga nagpasakop sa street dance kag arena competition ang barangay Alangilan, Alihis, Estefania, Granada, Sumag, Singkang Airport, Tangub, Barangay 22, 7, 34, 26, 31, 27, 14, 12, 35, kag 40. Tig 150,000 pesos naman para sa 13 ka mga barangay nga magapaindis-indis para sa electric mascara competition. Nalakip diri ang barangay 5, 32, 39, 20, 1, 17, 3, 29, 6, 16, 4, kag 25. 300,000 pesos naman ang grand prize para sa Electric Mascara Float and Dance-Off Competition nga pagahiwaton halin sa The Upper East pagkadto sa Bacolod City Government Center. Sa Paglaom Stadium naman hiwaton ng street dancing kag arena competition. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. PNP ginausisa ang alegasyon sang pamilya sang ginpatay nga commercial sex worker nga ang bugaw nga ginutdan sang ulo amo man ang responsable sa pagpatay sa ilang himata. Nagapadayon sa karon ng investigasyon sang kapulisan angot sa kamatayon sang ginaligar bugaw nga si Mario Demetrio nga nasapuan patay kag ginutdan pa sang ulo sang Sabado sa syudad sang Talisay. Sunod sa hepe sang Police Station 7 nga si Captain Elmer Bonilla, ila subong nga ginausisa ang alegasyon sang pamilya ni Robely Mahinay nga si Demetrio ang suspect sa pagpatay sa ilang himata. Damlag pa ginpahayag sang PNP nga si Demetrio among bugaw sang commercial sex worker nga nasapuan patay sang Setyembre 8 sa kilid sang dalan sa barangay Alihis. Ginatudlo sang pamilya Mahinay nga si Demetrio among mismong nagpatay sa ilang himata. Wala ginadula sang PNP suno kay Bonilla ang posibilidad nga si Demetrio amo man ang suspect apang kinahanglan pa nila sang ebidensya. Nagabuligay sa karon ang Bacolod City Police Office kag ang Negros Occidental Police Provincial Office sa investigasyon sa kamatayon ni Demetrio kag padayon ng pagpatod kung sino ang responsable sa pagpatay sa iya. Lang na naton ang facts of the case nila. Okay. Kung matodin man o kung hindi, pero wala na natin gina-discount, ginakuha natin na gina-bahin pa kung matuod. Okay. Pero tingit natin ang ang building siya, gano'n. Sa Good Vibes, may ginakasakuan na sa karon ang pila ka mga Bacolodnon. Karon nga naghihilapit na ang Mascara Festival. Sa Barangay 16, magpamilya ang nagabuligay sa paghimo sang mascara souvenirs para sa natalana nga okasyon nga magasugod sa Oktubre 1. May report si Nico Delfin. Humalin sa nagligad pa nga sinimana, masako ng pagbayo ni Jonar de la Cruz sa mga natipon nga mga tukiba sang itlog. Iya ini ginapudpod bilang kabahin sa mga material sa paghimo sang mascara souvenir items. Siyempre puti ni sa ginkantahan ko di nga malugom nang nalugom la sa bayo. Gintistingan ko ti amo ni sa nagwaya. Pati botelya ang iya ginapudpod kag mauti nga ginatapik sa mga ginahimo niya nga mascara headdress. Sa pangalsada lang ko. Okay. Isang uli, siling ko mas mayo ako magubra kay makasave ko. Kabalo mo mag ginamo na pang testingan ko bla ubra. Basta nga nag-develop. Okay. Sino nagtudlo gid mo imo lang? Why na ako lang gina kuning experience nga sa kanilag-nilag na blaw. Istorya ni Jonard duhaman katuig nga wala siya makabaligya sang iya nga mga produkto bangod sang COVID-19 pandemic. Pero maayo lang suno sa iya nga natagaan man siya sang oportunidad nga magtrabaho bilang job order casual sang syudad. Mga 2 years kag tunga mo ni ganano kay lawan ko nga lubraon kay to ka kon lang ko buring duwagit ka tuig kag tunga na stranded amon nga mga negosyo man ito part-time job man lang ni kay seasonal mo. Mga gintunaw nga plastic cups kag mga balahibo sang manok nga ginatipo ni Jonard halin sa Bulangan ang pilalang sa mga ginagamit niya man para hindi matamaan sa ginagasto nga materyales.
Tiyantes na sa mga bason sa ilundo nga kuan bulbol. Kinakuan ko dana bulbol ng inayo kung gapang bulbol na bla. Nga ako na lang makuha mo volunteer. Kay kinanglanon ko. Masobra 500 ka mga souvenir items ang target nga mahuman kag mapaubos ni Jonard sa tion sang Mascara Festival nga magasugod sa Oktubre 1. Gani pating iya mga kabataan ang nagabinuligay sa pag-obra sa mga headdress kag mascara ref magnet. Ang iyanak nga si Krishna masami amo ang kaupon ni Jonard sa pagbaligya sa mga mascara items sa kilid sang Bacolod Public Plaza. Mabalik ayan ang yuhom. Oo, balik gid kay syempre madayon ng mascara na lamang Damo excited. Kag hindi ko sure kung kaigo na tanan sa maglagaw. Mapaubos yun ayan. Paubos gid ni kay syempre 2 years daan for sure damo gid mga foreigner ya kag mga manlilagaw. Hindi lang sa tion sa Mascara Festival nagabaligya ang pamilya de la Cruz. Liwat man sila nga magapangayaw sa pila pa ka mga probinsya para magnegosyo karon nga pwede na ang pagsaulog sa mga tuigan nga selebrasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barnes, balik yuhom na gidya ang mga kauturan naton nga naghimo sining mga mascara souvenir items diri sa Bacolod, Subo. After 2 years, Nick, daw nahidlaw man ta makakita sang mga mascara nga mga souvenirs. So, kabay pa nga tayuyo na kag makaganar man yun sila. Kaya hindi lang diri sa Bacolod ginabaligya gali. Ginapangayaw pa nila sa iban pa nga mga lugar sa mga festivals diri sa Western Visayas. Kagamuyad tong napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.